Arestado ang duha ka mag-utod matapos nadakpan sa drug buybust operation sa mga katapos ang Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDU sa Barangay General Hadjes City proper kay Inas ang aga. Ginkilala ang mga nadakpan nga Sanday Jeffrey Simeon, subject sa operasyon, kag ang utod sini nga si Jo Marie Simeon, isa ka barangay tanod, kag lunsay mga residente sa nasambit nga barangay. Ginpatigayon ang operasyon takna alas 4 kay Inas ang aga, kung sa di nakuha sa posisyon sang subject ang vietnamese kasashay sang suspected shabu nga nagabugat sang 30 grams kag ginabulubanta may market value nga kapin 200,000 pesos. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Glenn Suliman, team leader sa RPDEU, mga isa ka bulan ang ila ginhimo nga pagmonitor kay Jeffrey nga ginakabig naman nga street level individual. Naibaluan man nga halin pa sa Muntinlupa ang droga sang subject. Na-consummate natin ng isa successful buybust operation diri sa General Hadjes Iloilo City. Kagina mga around 4:30 AM. Kung sa diin nadakpan natin mga aton nga subject nga amo si Jeffrey Simeon kagang iya nga utod nga si Jo Marie Simeon nga isa ka barangay tanod sa diring lugar. Aminado naman si Jeffrey nga imbulbado ini sa illegal nga aktibidad, apang ginpanginwala niya ang partisipasyon sa iya manghod nga si Jo Marie. Abot man, magiging ko na liga ako ang siya na. Nang ibalaan ko lang na mag-aapal sa siya. Alang-alang ko man kami dito magulang ko lang. Wala ko na yun, sama lang kami kabalay. Sa karon magapakatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospetsado. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manilin Abaro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.